turon ko kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa pagsulog naton sa ika-21 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Anticipated Mass. Prayer for the souls of Concepcion and Simeon Fusen. For the soul of Art Tianyo, offered by Teresa Tianyo. For the souls of Hortensia, Morito, Guillermo, Cag Matelde, offered by Lacrete family. Misa, halad para sa second death anniversary ni Nerio Capauan Sr., offered by Merlin and children. For the soul of Lolita Sayo, offered by Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. For the soul of Corazon Escarrera, para sa Iyakadlawan, buwas nga adlaw, offered by Escarrera family. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok and family. For the soul of Nilida Likbanen, kag sa yaman niya kaadlawan, offered by Jean Likbanen and family. Prayers for the soul of Gregorio Patria Jr., kag sa yaman kadlawan buwas, offered by Patria Ledesma family. Thanksgiving is offered to Alberto Escarrera Sr. on his birthday on August 29, offered by Stephen John Escarrera. Thanksgiving is offered to Jesse Arroyo on her 65th birthday today, August 26, offered by Donna May Tizon. Thanksgiving is offered to Elijah Jesus Galvez on his third birthday today, August 26, offered by Galvez family. Katon niya mga sponsors, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanen and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mrs. Lourdes and Aileen Taberao and family, Miss Jean Likbanen and family, kag Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. Ang aton Ebanghelyo subong, nagapahibalo sang papel ni Simon Pedro para sa simbahan. Siya ang bato, ang ginatukuran sang simbahan. Apang si Jesus ang matuod niya pundasyon sang mga tumuluo. Si Pedro, kag ang mga tawo nga ginhatagan sang gahom mangin maayo nga haligi, nga mga haligi lamang kung sila nagasandig sa Ginoo, kag nagatatap sa mga tawo suno sa iya. Ang aton nga celebrante sa aton anticipated mass, aton mismo Cora Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. Paliyog magtindog ang tanan. ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa it.
Ilalahon naton kay ginulsula na aton mga sala agud mabuhinan na ato hindi pagkatakos paghalad sining misa. Nagakonfesar ako sa Dios makagagahom sang tanan. Kay sa inyo mga utod kay nakasala ako nga tuod sa unahuna sa pulong, sa buhat kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan nga anheles nga mga santos. Kag sa inyo mga utod, higampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios makagagahom sa napatawad ng mga sala. Tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ipahayag nato ng pagdayaw sa Dios, himaya sa Dios sa kahitaasan. Sa
namon amay, ikaw amo ang nagapahiusa sang mga balatyagon, sang imo mga tumuluo. Itugot nga higugmao namon ang tanan nga imo ginsugo, naghandumo namon ang imo ginsaad. Agod nga sa tunga sang mga pagbinaylo-baylo sining kalibutan, mapalig-on ang amon tagipusoon sa paglaom sa matuod-tuod nga kalipay. Ginapangayo namon sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi, nga nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagsiling kay Sebna, nga pangulo sang templo. Pahalinon ka sang Ginoo sa imo obra, kag kuhaon ka sa imo mataas nga palangukuan. Kun mahanabo ini, ipadala ko ang akon alagad nga si Eliakim, nga anak ni Helkias. Ipasuksok ko sa iya ang imo kapa, kag ihatag ko sa iya ang tanan nga kagamhanan nga imo anay sang una. Mangin kaangay siya sang amay sa mga tawo sang Jerusalem kag Huda. Hatagan ko siya sing bugos nga kagamhanan sa idalom sang ari, ang kaliwat ni David. Siya ang mag-uyat sa mga yabi sang opisina. Ang iya abrihan, wala sing may magasira. Kagang iya masirhan, wala sing magaabri. Akon siya palikunon, kaangay sang palpal, kag magahatag siya sing kadungganan sa bugos niya nga panimalay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan, tapusa ang hilikoton nga imo ginsuguran. O Ginoo, ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan, tapusa ang hilikoton nga imo ginsuguran. Nagapasalamat ako sa imo, O Ginoo, sa bugos ko nga tagipusoon. Nagakanta ako sing pagdayaw sa imo at tubangan sa mga Dios. Nagasimba ako sa tubangan sang imo balaan nga templo, kag nagadayaw sang imo ngalan. O Ginoo, ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan, tapusa ang hilikoton nga imo ginsuguran. Tungod sang imo mapinadayunon nga gugma kag katutom, kay nagpahayag ka nga ikaw kagang imo mga sugo labaw sa tanan. Ginsabat mo ako sang nagpanawag ako sa imo, ginpabakod mo ako sang imo kusog. O Ginoo, ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan, tapusa ang hilikoton nga imo ginsuguran. Bisan pa ang Ginoo yara sa kahitaasan, pero nagakabalaka siya sa mga kubos, kagang mga bugalon hindi makapanago sa iya. O Ginoo, ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan, tapusa ang hilikoton nga imo ginsuguran. O Ginoo, ang imo gugma nagapadayon sa walay katapusan, tapusa ang hilikoton nga imo ginsuguran. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Daw ano kadamo sa mga manggad sang Dios, daw ano kadalom sang iya kaalam kag ihibalo. Sino bala ang makasaysay sang iya mga paghukom? Sino bala ang makahangop sang iya mga paagi? Ang kasulatan nagasiling. Sino bala ang makahibalo sang hunahuna sang Ginoo? Sino bala ang makalaygay sa iya?
Sino bala ang may ginhatag sa Dios nga ang Dios dapat magbayad sa iya? Kaya ang tanan nga mga butang naghalin sa Dios, kaginitanan gintuga tungod sa iya kag para sa iya. Sa iya ang himaya nga wala sing katapusan, kabay pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ikaw si Pedro, ang bato. Kag sa sini nga bato, pagatukuron ko ang akon simbahan. Bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yarauman sa imo. balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagkadto si Jesus sa kadutaan sang Cesarea Filipo. Sa diin nagpamangkot siya sa iya mga gintutunan. Sino bala ang anak sang tao, suno sa mga tao? Si Jesus nagsabat sila. May nagasiling nga si Juan Bautista. May iban nga nagasiling si Elias. May iban nga nagasiling si Jeremias o kung iban nga propeta. Si Jesus nagpamangkot, pero suno sa inyo, sino bala ako? Si Simon Pedro nagsabat, ikaw ang Kristo, ang anak sang Dios nga buhi. Si Jesus nagsabat, bulahan ka Simon, anak ni Juan, kay ining kamatuuran, wala ginpahayag sa imo sang tao, kundi sang akon amay sa langit. Kag ako nagasiling sa imo, ikaw si Pedro, kung sayuron bato. Kaya sa sininga bato, pagkatukuron kong akon simbahan. Bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Ihatag ko sa imo ang liyabi sa ginharian sang langit. Da kung anong imo ginadumilian sa duta, pagkadumilian man dito sa langit. Kung anong imo ginatugutan sa duta, pagatugutan man dito sa langit. Dayo nagpaandam si Jesus sa iya mga gintutunan, kaya hindi nila pag-isugid bisan kay sino nga siya amo ang Kristo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mayong gabi sa inyo tanan. Jutay ka mo ha? Ang Ebanghelyo nagasaysay sa aton nahanungod sa pamangkot sang Ginoo. Sino bala ang anak sang tao suno sa mga tao? Amo ina ang una nga pamangkot. Kung sa yuron, ginakuha sang Ginoo ang ihibalo o ang pananaw sa mga tao sa palibot niya nga talupangod sang iya
hinimuan. Kita ninyo madamo mga hinimuan sang Ginoo, mga pag-ayo sang mga nagamasakit. No? Nagmadamo pa nga mga bagay, mga milagro. Gani, ang pamangkot niya, sino ako suno sa mga tao? Kag ang sabat sang mga tao, ikaw o siya si Juan Bautista, o kon si Elias, o kon si Jeremias, o kon iban nga propeta. Nga amo ning ila sabat, tungod kay amo man ini ang ginhimo sang mga nagdiligad nga mga propeta. Makapang-ayo man sila, no? May ginhimo man sila nga mga milagro. Nagpangwali man sila. Nagpangbautiso man sila. Nagpahayag man sila sang mensahe sang Diyos. So, gin-equate nila si Jesus santo sa ila lang nabalaan. Nga amo ining si Jesus, isa ka propeta nga nagahimo sang milagro. Pero ang isa ka pamangkot ni Jesus sa ila amo ini. Pero suno sa inyo, sino ako? Sinong ginatumod ya diri nga inyo? Suno sa inyo, sinong ginatumod ya? Ha? Bataan? Sinong ginatumod ya? Mangkot ko, dayon nyo balikin sa likod. Sino pang ibang kabataan? Di ka magbataan. Sino ang ginatumod ni Jesus nga inyo? Para sa suno sa inyo, sino ako? Mer? Sino? Yung ginambalan niya sini? Ang mga apostoles. Ang mga apostoles. Very good. Ha? Di hambal sa mga tao to. Itong mga standby da sa may tubang Tiangge. Ang mga nag-drive ka tricycle, nga bisan may misa, kapamusina. Ang mga naghalampang da. Amo na ila, no? Sino ni? Si Jesus. Siyang sabat. Di amo na Siguro si Juan Bautista na. Siguro si Elias na o kung si Jeremias. Pero ang pamangkot sa Ginoo, kamo. Nga ari di, linya. Kamo nga permi kasunod sa akon, aka udto hapon. Kamo nga mga ginatawag, mga gintutunan. Sino ako? Kaya kanong sabat ni Pedro, nga amo ang pangulo sa mga apostoles, nga siya gid ang leader, kasi siya ang pinakatigulang. Anong sabat niya? Ikaw ang Kristo, ang anak sang Dios nga buhi. Ini kong mga mautod, duha ka bagay ang aton nga talupangdon diri. Knowing about and knowing who. Knowing about and knowing who. Ang sa Bisaya pa, ang pagkilala na hanungod kag ang pagkilala kung sino. Dako diferensya ni. Ang pagkilala na hanungod santo ini sa mga nakit-an nga binuhatan. Ang pagkilala kung sino, mas madalom na pagkilala because it springs out from relationship sa kaangtanan. Hindi lang santo sa hambal, hindi lang santo sa mga tinaga sang marites, no? Hindi lang sa duhol-duhol nga istorya, kundi ang pagkilala nga kung sino santo ini sa eksperyensya.
the experience of togetherness. Pag-updanay, pagkilalahay nga matuod. Gani ang para sa iba niya ti ang ilaya mga ginhambal, Juan Bautista, Elias, Jeremias o kun iba niya propeta, kay wala sila gid kaupod sa aton Ginoo. Natipon lang sila kung may mamilagro siya pag milagro kapadamo pagkaon. Tipon lang sila kung may mabatian sila nga may ginayo tong gingaman ng yawa. Tipon lang sila kung may nga mga may mensahe nga ginapahayag. Ako na ano dira nga mga daw tipon ang madamo ng mga tao. Ang tawag ina sila mga crowd. Mga crowd. Pagkatapos sila, bilinublag sila. Wala na nagainang tanay. Pero ang mga gintutunan, ang mga apostoles, upod gid sa aton Ginoo. That's the reason why nga si Pedro, in behalf of the apostles, nakahambal gid sining profession of faith niya. Ikaw ang Kristo, ang anak sang Dios nga buhi. Hindi lang na santo sa nabatian niya, hindi lang santo sa mga nakita niyang milagro, santo sa iya eksperyensya kag kaangtanan kay Jesus. Gani ang Ginoo nag-affirm sini, bulahan ka Simon, anak ni Juan, kaining kamatuuran, wala lang ginpahayag sa imo sang tao, kundi sang akon amay sa langit. It's not all about chismis. It's not all about handling down of ginatawag mensahe or messages. It's all about your commitment kag sang imo pagpakig-upod sa akon. Ginbutang niya diri, kamatuuran nga ini ginpahayag sa imo hindi sang tawo kundi sang akon amay. Paano ni Pedro na angkon ini? Tungod kay may relasyon siya kay Jesus bilang gintutunan, gaupdanay sila day in, day out. Nabalaan niya kung sino gid si Jesus sa revelation of the Father, sa pagpahayag sang amay. No? So hindi gugma nga mautod, kani nga gin-confirm pagid ini, no? After sang transfiguration na, sang tiempo na sang transfigurasyon, ang amay na gid yang naghampal. Ini akon hinigugma nga anak. Nahamutan ko gid siya, pamatiin ninyo. Amoy na inigugma nga mautod. So the words o kung the profession of Peter upod sa mga pagkilala man sa mga gintutunan kay Jesus, hindi lamang tungod sa istorya-istorya, kundi tungod sang ilagid bunga ini sang kaangtanan nila kay Jesus. Ginhigugma sila ni Jesus, daging pahayag ni Jesus ining kamatuuran sa ila. Ano karon ang resulta sini? Because of the profession of Peter, ang Ginoo nagsiling sa iya, ikaw si Pedro, kung sa yuron, bato. Ang ngalan niya Pedro, kung sa iya tinaga ng Espanyol, piedra. Ang piedra, bato. No? Kung sa iya sa Latin, Petra. No? Tiyan mo na may ara ka mo nga matawag nga ang mga bato sa una bala, no? Mga piedra china. Kita niyo mga piedra china, ang mga salog sa una slabs nga dalagko nga damol. Way pa ni uso mga tiles sa mga daan nga simbahan, ara pa na iban, no? Mahal-mahal na subong. Nga collector's item. Petra.
piedra, kung sa iyon, bato. Kag sa sini nga bato, tukuron ko akon simbahan. It is through the profession of Peter nga napasad ang simbahan. Hindi lang kay Pedro, kundi sa mismo pundasyon nga amo ang aton Ginoong Jesus. Kung kay Pedro lang, huyang no? Pero kinpasad ini sa sadsaran nga ginangtan ni Pedro. Nga ginkilala ni Pedro nga Diyos nga buhi. Wala sing liwan kundi aton Ginoong Hesukristo. No? Ay tungod kinapasad ini sa aton Ginoo, dira ginpatindog ang haligi nga amo si Pedro. Ang haligi sang simbahan, ang simbahan nangin mapag-on. Wala nag usmod. No? Ano ganin nag-usmod? Ha? Yung nadlo ko mo magambalaw? Amo na tuod. Bunga sang korupsyon. No? Kaya ang ginpundaran, mahuyang, lumuok. Kung lumuok, tinuturang. Hindi magtinir. Nag-usmod. No? Nakita ko din sa obra sang Iloilo City Hospital bla. Sa may kan, sa pihak sa Esplanade. No, kung maglakat-lakat ko da sa Esplanade, kita ko da, grabe ang pundasyon. May piluti, ginlubgan gid sang dapat sa asbla. Tapos dira ginbutang ang pundasyon. Siguraduhay. Ito ya sa Ungka ya flyover. Naglabay ko to. Sang ginaobra, ay piluti. Kaya kung usmod, lang ko na putuod. Mungkin mana, no? Diba? Ang balonta, kaya wala mo nadlok ng ambal mo mga pirmi kapag gusto lang ang mga abusador sa gobyerno. So mo na. No? Pundasyon nga mapag-on si Pedro. Kagdira sa sinang pundasyon, ginhatag niya ang otoridad. Ginhatag niya ang otoridad. Ano ang otoridad? Liyabe. Liyabe sa ginharian sa langit. Whatever you bound on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Ningkog mga mautod, kung maghambal kita otoridad, diri sa una nga balasahon sa libro ni Isaías nga propeta, diri ginhatag man ang otoridad kung sa ginatawag naton sa mga propeta, no? Sa kay Hosias, anak ni Elsias. Hatagan ko siya sang bugos nga kagamhanan sa idalom sang hari, ang kaliwat ni David. Siya ang magauyat sang liyabe sang opisina. Ang iya abrihan, wala sing makasira. Ang iya sirhan, wala sing makaabri. Don't misunderstand sang authority. Abi nato niya ang otoridad niya, pagusto kita. Hindi na niya otoridad. Authority means ang imo katungdanan sa paghimo sing nagakabagay santo sa ginamando sa imo sang ginhalinan sining authority. May ara kita ya konsepto nga kung ara ka sa otoridad ya waslik ka lang poder. May term kita na, no? Gusto ka lang. Kay Pedro, lain, nambas ang Ginoo. Kung ano imo ginatugutan sa duta, tugutan man sa langit. Kung sa yuron, this authority should come from the goodness nga ginhatag sang Dios sa imo. Dag inigamiton mo agod nga magdumala sing maayo. Magdumala sing maayo. Nigugmang mautod, amo ginang dapat naton tandaan. Kung ara kita sa palangakuan,
dapat naton gid talupangdon nga kita gintagaan lamang sini nga kahigayunan agod magdumala para sa kaayuhan sang katilingban. Hindi para sa aton lang kaugalingon. Huh? Di sa Lunes, mafiling na kamo sang kandidasi. May barangay eleksyon naman, kag SK eleksyon, no? Sadya naman eh. Tira kita ginapahanumdum. Kung tagaan kita sang pribilehiyo nga mag-alagad and the authority to govern, this authority should be used santo sa luyag sang nagpahulam sinanggahom sa aton. Yani mo nang hambala kay Pedro, no? Nga, mangin pangulo ka sang simbahan, mangin haligi ka nga mapag-on kasubong sang bato nga pundasyon nga mismo ang aton Ginoo amo ini. Ani ini gugmang mautod kabay nga pamalandungan nato ini, no? Kani nga ang leadership nato sa simbahan padayon halin kay Pedro nagalaton sa Santo Papa ka nagapadayon ini. Halin sa mga tinuig kadugay-dugay na ang simbahan ara gihapon. Kaya mo inagin siling sa Ginoo. Bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Bisan madamo pagtilaw sang simbahan, may timpo kani nga ang simbahan natawag nga may dark ages. Pero padayon kaghasta subong isa. Munang aton dapat panindugan nga mga Katoliko nga sa gihapon isa kita kasimbahan sa idalom sang pagdumala sang Santo Papa ang salili ni Pedro ang mapag-on nga bato. Kita as individual members of the church should also stand as a stone strong amidst trials and hardships sa aton kabuhi. Magtindog, nagatuo ako sa Dios amay makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nigato kay Kristo enak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa ilang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen. Kinsakit sa ni Poncio Pilato. Ginasa sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag galingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagahom sang tanan. Gikan dito makaripa siya luwat sa paukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kag sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang Diyos sa aton amay nagapamati ka nagasabat sa mga pangamuyo sa iya anak nga hinigugma. Gani, magsalig kita sa iya, pamatian naton, pamatian ang aton pangamuyo, ang aton sabat. Dunggang amon pangamuyo Ginoo.
Kabay pa nga ang Santo Papa nga si Francis, kag mga obispo nga mga halili ni Simon Pedro, kag sang mga apostoles, mangin mapag-on nga mga halige sang kabudlay, pagtilaw, kag mga panghingabot sa aton mga inadlaw. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga ministro kag tanan nga nagaalagad sa simbahan, mangintampad sa ebanghelyo, agud nga sa tapos sila magbantala sini, sila man pasudlon sa ginharian sang langit. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga ginhatagan sang mga yabe sa panguluhan sang gobyerno, magdumdum nga sila may salabton sa Ginoo kag sa banwa, sa bagay nga gamiton nila ang kagamhanan sa paghimo sing kaayuhan. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang mga katapo sang parokya, magbinuligay sa mga hilikoton, sinisanglit kay ang tanan may salabton sa Dios sa mga grasya nga iya ginhatag para sa kaayuhan sang iya banwa. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ang aton mga utod nga naghalad sang ila kabuhi sa panahon sang pandemya. Hatagan sing kapahuayan nga dayon sa langit. Kagkabay pa nga lugpayon sang Ginoo ang mga nagapangasubo tungod sang ila pagtaliwan. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Kag sa hipos, aton mani pangamuyo ang aton intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. O Diyos nga amon amay, pamatii ang pangamuyo sa imo katilingban. Nagtungod sa imo pagigugma, dugangi ang nakulang sa amon pagtuo. Pinapangayo namon sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
kam Maliw magtuturan ako ng akon, kag man sakripisyo, mamutan sang Diyos, amay makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kay may sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga simbahan. O Ginoo, paagi sa pagkamatay ni Kristo, imo kami ginayop nga imo mga anak. Ihatag sa imo simbahan ang bugay sang paghiusa kag paghidait. Inapangayo namon sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon kas tanan niya duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga amay kamhanan kaway katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Tungod sa pagigugma sa makasasala nga tao, nagpaubos siya ka na pagkatao sa isa kaulay. Paagi siya pag-anto sa krus, siya kami ginluwas sa kamatayon. Kag paagi sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, kinahatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Gani, upod sa mga hiles kumarkanhiles, katanan nga nagadayaw sa imo sa langit, gamba kami sang kalantaon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod Ginoo, tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agod na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoo Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon naging bato niya sing kinabubuton, iya gikuha agin pamiyak-piyak ang tinapay nga pasalamat sa imo. Kagya ini panagtag sa imong gintutunan nga nagasiling magkuha kamo tanan ka magkaon kamo sini. Kay ini among akon lawas sa igatugyan tungod sa inyo. Ginoo ko Diyos. Subong man pagkatapos ang panihapon, yaging kuha ang kalis na pasalamat sa liwat. Kagya ini ginhatag sa imong gintutunan kasiling. Magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis kanya mong kalis sa akong dugo.
Ang dugo sang bag-o kag wala sing katapusan na kasugtanan ikaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumana. Ginoo ko kag Dios. Ang misteryo sang pagtuo. Gani amay among nahalad sa imo ni tinapay sang kabuhi kalis sang kaluwasan pagsaulog namon sa dumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw si mo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mangintakos sa pag-atubang pag-alagad sa imo sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo mapahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumangi mo simbahan nga nalapnag sa bug-os sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, Obispo nga si Jose Romeo katanan niya kaparian. Lumluma ang mga sakop sa niyamong katilingban na nagtaliwan na may paglaom nga mabanhaw sila. Lumluma man ang tanan nagkalamatay sa imong pagkaabian, matuna sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga naw. Kaluoy man kami, hayari diri karon nagatambong, umambit namong kabuhi nga may katapusan, magdayaw, kung mahimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Dios, upod kay Senyor San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, tanan mga santos sa nagpamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, hagdira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan niya dungog kag himaya sa tanan niya tuig sang mga katuigan. Manawag kita karon sa aton amay sa langit, agi sa pangamuyong intudlo sa aton Ginoong Jesucristo, pangadion naton tanan amay namon. Tanan kita. Amay namon, iara ka sa langit, pagdayawon na imong ngalan, humabot sa amon imong ginharian, matuman iyong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanuon namon sa matag adlaw, patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Pagdili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalat. Luwasa kami Ginoo sa mga kalautan at agi kami sin pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami akon maluwas gihapon sa sala kag palig-una sa tanan niya panaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon man luluwas. Kay imong ginharian ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sa mga katigan ni tanan O kapay. Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidait kinabilin ko sa inyo, ang akon paghidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda amon mga sala, ni pagtuo sa imo simbahan, nagsuno sa imo ginsiling, atagi siya sa imo paghidait na pag-iusa. Ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan niya tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga kauturan, magatagay kamo sa paghidait. By the mingling of this body and blood of Christ, being eternal life for us to partake in.
Ari si Kristo ang kordero nga nagapatawad sa mga sala. Bulahan ang mga ginaagda pagbaton siya sa pagkalawat. Ginoo, dili ako takos, magsulod ka sa akong puluyan. Apang imitlang lamang ang isa ka pulong, magaayo ng akong kalag kag lawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. sa akon nagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga present siya sa banal na Eucharistia. Apang kunidikit matigayon, magkarit na Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sa akon kalan.
Mga muyo kita. O Ginoo, hamon ginbaton si Kristo sa sini nga sakramento. Itugot nga mangin kaangay kami sa iya, samtang nagakabuhi pa kami diri sa duta. Agod mangin takos kami sa pag-ambit sang yahimaya sa langit. Ginapangayo namon sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Sa dason nga Sabado, first Saturday, no? First Saturday. Aliyo ko communicate kay Father Julius. Ako anay mamisa. Kay mahimo kita sang commissioning sa aton nga barangay Apostolic Council. Subong? Why pa ko right? Sino gambal nga subong? Why pa right? So next Saturday lang. Ang balaw si Father Julius. May mga bayo na kay kamo mo na preparasyon. Okay. Isok-sok man yun na dason sa Sabado. Kaya ang right nga ginapakuan ko kay Father Justin, why pa? Tara na subong gina-print. Okay. May mga pamangkot. And after sina, mapatawag kita sang meeting. Agod ma-instruction maayo. Magka-function na kamo. Sa Petsa 29, 30 kag 31 matipon na ang personnel board. Kag magahimo na sang amon bag-o nga assignment. Di madayon ni Guroy, no? May ginahimo sila. Okay? Sige. Ang tawon ta kung anong resulta. September, Guro, bala na. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sa Dios, makagagahom sang tanan. Amay, Anak, kay Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, aton santos nga misa nahalad na, takat kamo, padayon sa pagtuman sa mga sugo sang Dios. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man, Padre.